Sa number 8, personal nga nagpadulong sang Miyerkules ang Israeli consul sa probinsya para magpalapot sang pag-unong sa kalisod sang Pamilya Mosquera sa pagtaliwa ni Leia nga isa ka caregiver sa Israel. Sa haya ni Leia sa ilang balay sa San Enrique, nagpadulong si Israeli consul Moti Cohen upod ang mayor sang San Enrique, Gilson Tubilyara, kag tiglawas ng Overseas Workers Welfare Administration kag Department of Migrant Workers. Siya ang nag-istorya sa pamilya ni Leia. Pero antes pa man siya ang nagpadulong sa pamilya ni Mosquera, nagbisita man siya kay Governor Eugenio Jose Lacson sa provincial capital. Sa interview sa media kay Consul Cohen, iya ginsiling nga magabaton ng pamilya ni Mosquera sang assistance kag benepisyo kangay man sa mabaton sang isa ka Israeli. Nagahatag ang Israel sang bulig kag assistance sa yadtong mga nasamaran o kunapatay bangod sang acts of terror nga natabo sa ila lugar. Si Leia napatay sa atong July 13 matapos nga mag-agong sang lubha nga mga samad sa maigo sang Iranian missile ang ginatinira nila ang apartment sa Hunyo 15. So every benefit that Israeli citizen is getting, the same goes to a foreign national that was hit by a missile or any act of terror. So the state of Israel helped the sister of Leah, May Joy, to come here. The coffin was arrived here. All the bereavement expenses will be paid by the government of Israel, and so much more benefits that we inform the family, and we are, as the embassy, will help them to get. So it's ongoing duty for us, the embassy in Manila, to help them get all the benefits.